Sa number 3, Negros Occidental padayon nga maka-eksperyensya sang drought tubtub sa bulan sang Mayo, inibase sa forecast sang Pag-asa. Sa gipagwa nga forecast sang Pag-asa, magaparayon nga maka-eksperyensya sang drought o kun ninit nga pag-ulan ang probinsya sa Negros Occidental. Sa katapusan sang bulan sang Marso, base sa data sang Pag-asa, hindi lang ang Negros Occidental sa bugos nga Visayas sa maka-eksperyensya sang drought, pati ang Antique, Guimaras, Iloilo kag Leyte ang magabatsyag man sang ninit nga pag-ulan. Sa bulan naman sa Abril, ang Aklan, Bohol, Northern Samar kag Southern Leyte maka-eksperyensya sang dry spell kag ang iban nga parte sang Visayas makabatsyag naman sang drought. Sa bulan sang Mayo, sunod sa Pag-asa, ang Aklan na lamang kag Northern Samar ang maka-eksperyensya sang dry spell kag drought naman ang mabatsyagan sa halos bugos na nga Visayas. Kung may drought, 3 kasunod-sunod nga bulan nga mangin hindi normal ang pagtupa sang ulan kag 60% mga mas manubuang ulan nga magaabot sa mga lugar nga nagabatsag sini.